Wala na dulaan sang paglaom ang mga transport groups, jeepney drivers kag operators bisan pa nga pila na lang kaadlaw kag deadline na sa natalana nga consolidation sa mga public utility jeepneys sa PUJs. Wala sang puliay kag tulugay ang matabo sa kampuhan sa mga progressive kag transport groups sa atubang sang opisina sang Land Transportation Office sa LTO Region 6 kag malapit man sa opisina sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 6. Nagsugod sila alas 6 ang aga Desyembre 27 kag magatakop naman alas 6 ang gabi Desyembre 28 kag mahimo pa ini nga ma-extend. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Elmer Foro, ang lead convener sa No to POV Phase Out Coalition Panay, iyagin payag nga ini ang pamaagi agon mapakita sa mga natungdan nga ahensya nga nationwide ang ila pagpamatok. Dugang pa ni Foro, wala man sila sang may nabaton nga pagpangharas halin sa mga law enforcement agencies sa otoridad, ilabi na nga may mga permit man sila nga ginkuha nga balido tubtob sa Desyembre 29. Nagapasalamat naman ang ila grupo sa mga pumuluyo kag mga nagalabay nga mga commuters nga nagahatag sa ila sang pagkaon kag nagadonar sang ila mga kinahanglanon. Ginabanta 200 ka mga individual ang nag-ugyon sa ila nga pagpanawagan nga ginalakipan sa mga operators, drivers kag mga commuters. Si Mr. Elmer Foro. Dua ini kadlaw no kagway na puliay no halin subong aga alas 6 na kag hasta ini alas 6 sa gabi buwas no kag actually open kami nga mag-extend sini hasta sa December 29 no. Sa piyak nga bangin, ginpanindugan naman sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board of LTFRB Region 6 nga wala na sang extension sang deadline nga nadala na Desyembre 31. Sumugod sa Enero 1, mag-revoke naman ang ilang provisional authority o PA sa mga unconsolidated nga unit. Balita gikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kaliyawan sa kampyon nga estasyon sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.